Las 11:18 sa Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Joy Dishwashing Liquid. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang manging kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanon radio programa. Diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Karon nga adlaw Hulyo 19, 2020, programa para sa mga kabataan nga naghatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday sa mga kaksyon namon nga live nga naga-monitor subong nga aga, no? Subong nga Domingo sa aga Action Eden diri sa mga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. We are also live sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod mga kaksyon na. And pwede nyo gid ma-visit kag ma-check ang amon sining Facebook page para makita nyo ang amon sining guest subong nga aga live via virtual interview mga kaksyon. Yes, kung happy Sunday yung Action Day, ako blessed Sunday Action Day. Kaya pasalamat dapat no kay for another naman nga kumbaga another life naman Action Day nga ginhatag sa aton sang mahal nga makaako. Ti subong Sunday is family day. Enjoy your bonding sa inyo nga pamilya. Kaupod sa gihapon ang Action Radio Bacolod. Correct. Basta Sunday gani Action Eden, tanan nga mga negative vibes nga natabo sang Monday to Saturday. Nagakadula basta magabot ang Domingo nga adlaw. Ang adlaw ni nga pagpasalamat because naka-survive kita sang another week Action Eden nga pagpangabudlay sa aton nga trabaho kag iban pa naton nga mga responsibilidad sa pagpangabuhi. Kag start na ni kuno Action Day no sang another week naman kay kung makita mo sa kalendar tagani una ang Sunday bala nga adlaw. Kay ti amo na sige hapon tuloy lang ang buhay. Bisa nagapadaan ang COVID-19 pandemic ti hindi may guro subong malain maghambal Action Day nga wala ta choice but to go on kag sige lang ang pagpakabuhi sa adlaw pero take lang extra precaution Action Day. Yes, sining COVID-19 pandemic Action Eden adamo sa mga innovations nga nagluntad no especially diri sa may pungsod Pilipinas. May mga ang dati bilang old normal hindi na subong sining mga tinion like may mga show na subong nga hindi mo na kinahanglan nga mag-go sa Field Action Eden para mag-shoot dira sa imo sining mga video Action Eden. May mga online show naman subong nga mga ginapatigayon so amo na subong ang pagka-creative new normal nagagwa ang pagka-creative sa mga Pinoy Action Eden may aragay mga pelikula Action Eden nga gina-shoot lang within ang sa vicinity sa ginasining nga mga balay. Correct in Action Day. Basta mo na gani tuloy ang buhay. Kag ti pasalamat kita sa mga kahigayunan man nga ginahatag sang iban naton nga mga sektor iban nga mga ahensya para ti padayon lang Action Day ang ilaman paghatag sa serbisyo, paghatag man sang hope sa mga tawo Action Day nga ilabi na gid like for example na ang pangabuhian nila naanad lang sa mga intra-contest, mga muna bala Action Day. Ti subong ara na through the advent of technology. Pasalamat kina sa subong sa una ginambal sang especially sa mga ginikanan nga puro ka lang na cellphone tubang mo subong kay estudyante ang iban matubang na gid sa computer and cellphone the whole day because may ara na sang online classes. Ang mga ginikanan subong nagamat-amat man learn sa pag-usar sa mga technology, laptop, personal computer, tablet Action Eden or even cellphone no pag-usar nila sa mga social media para at least mangin updated ban bala sila. Bisan na oldies na sila, may mga edad na sila pero syempre hindi man dapat magpaulhi no
Kay para at least kung mag-start na ang blended learning, ang pagbukas ng school year, maka-assist man ang mga ginikanan sila sining nga mga kabataan. Correct Action Dale, grabe no, kay mahambal, tabalakis ang may lang wala ta kaabot ang muna Action Dale no, kasi sigurado kung may 7:30 taguro nga klase, tapos blended learning, pabugtaw sa So na lang dahil. Sir, good morning, arin ako present, wala pa ka pangalimog, wala pa ka pangilamos. Subong nga Action Dale no, isaman kumaga tanaw na lang, look at the brighter side. Kaya imbis ibakal sa mga ginikanan, especially sa mga college students, ang uniform. Pwede na nila i-separate, ipain-ina para ibayad sa internet bulanan. Correct Action Eden. No, adjustment kumbaga kay sa ulihi. Kita no, ang iningang sitwasyon, ma-adapt naton Action Eden kung anong ginatawag nga new normal. Sa mga ka-action namon, kami mga greetings sa mga pamangkot later sa aton nga guest. Pwede kayo ipadala sa 0938-225-5017. Sa liwat ang among text hotline 0938-225-5017 or pwede man maka-comment below, comment down or comment down below, like, subscribe. Subscribe dira sa amon nga Facebook live mga ka-action. So subong gina-check naton ang linya sa aton sining guest subong nga Domingo sa nga Action Eden. Amon sila ang Bugal sang Bacolod kag Negros Occidental. Bangod may intahan silang singing competition or show Action Eden nga ti makabig naton nga ti dapat man naton suportahan kay sila ang nagatigawasa sa aton sining probinsya kag syudad Action Eden. Yes, correct Action Dale. Visaya, actually sila gini Action Dale no, representative man from Visayas. Kag ti nationwide ining contest ang ila sinigin intrahan kag ti do I believe subong nga adlaw kahapon do may contest sila Action Dale nga ti dala sila sa top 15 mo. May contest sila Action Dale, battle naman for top 5. Para nasa sa nationwide na Action Dale nga nga contest Action Dale ilawag Tagisan ng galing. Tagisan ng galing. Kagi ko na Action Dale gintanaw ko na do kwan siya Action Dale mo, do ga talent man bala. Any lang talent nga ma-showcase mo, pwede lang pero virtually na Action Dale ang mga judges ato sa Manila. Pero sila yaari kung ang mga contestant ara sa tagsa nila ka mga lugar kung diin sila. But through the advent of technology, pasalamat kita sa Facebook, sa Messenger, sa Google, sa internet, maka-perform na sila Action Dale. Medyo mabudla Action Eden ang video na to no sa kusining guest subong nga aga. So try natin ang audio no. Sige, check natin ang linya sa aton sining mga guest subong Sunday morning mayong aga live kamo sa Action Radio Bacolod sa tingog sa Kabataan Radio Program. And salamat gid sa positibo nga pag-respond sa amon sining invitation. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Energy. Energy, yes. Actually, Action Dale, personally, kilala ko man sila, no? And sa aton phone, subong si Tatay Alan Chu Jr. Siya gini ang mentor kung baga sa sining mga kabataan kag na mentor niya man ko ni Action Dale. So Tatay, kamusta kamo dira kag si sino mga upon mo subong? Eden. Actually, Eden, good morning, no? Ang upo di subong amo ang Cosmic Angels. Yes. Tatay, pwede sila ma-istorya kag makapakilala sila sang ilang pangalan kag edad, Tatay. Okay. Ari. Una untang pinakabata. Hi, I'm Michelle. Hello po, I'm Jenna. Hello, I'm Hannah. And we are the Cosmic Angels. Wow. Pakilala pala to Action Dale. Introduction pala. Palakpak. Wala na congratulations da. Why. Bongga, no? Cosmic Angels. Cosmic Angels. Tatlo Recap sila. lang, si Jella, si Michelle, Kag si Hannah. Hannah. Sige, good morning. Sir Alan Chuk, pwede mo kami sir ma-brief sang sining competition nga join or gin pakigbahinan sang Cosmic Angels. Okay. Right now, we are joining the Tagisan ng Galing, a nationwide search. Got Talent search na siya, Action. And right now, ara kami sa out of 1,000 auditionees, ang Cosmic Angels nakapasok sa top 15. Semi-finals na sila, round.
And today, mabalaan naton kung sino ang ma-qualify na 5 spots sa aton nga grand finals. Naka-mention earlier, Sir Alan, si Action Eden nga ang ining competition do ka virtual lang. Hindi naton kinahalan nga magkanto sa studio kung sino man nag-organize ang sining event, sir. Kamusta ang ining setup do ka bag-o ni siya sa aton, especially sa amon, kaya wala pa gid kami nakabati nga may competition pero physically hindi ka mo present sa sina nga venue, Sir Alan. This is the most difficult contest nga amon naging Sudan Action. But daw nagsuot kami sa buhos ng Davao because our competitors, our contenders naton is live sila dito sa Manila while kita ya ari diri online. So ang Cosmic Angel have to perform big sa screen para ma-feel ng judges that they're still performing right in front of them live. Okay. So, ang iban sinin nila nga mga kontraya gali, sir, physically in front of the judges sila nag-perform. Do you think, sir, may araman sang advantage kung they are performing lang gid at home or sa iban man nga venue diri lang sa syudad, sir? Okay. Ang advantage lang gid natin siguro diri, do wala kita advantage Action. Okay, because nga ang Cosmic naanad magkuha hugot sang pwersa sa in front of many people. Okay? Ang ila adrenaline nagakuha sa audience and the judges as well. So mas ma-feel sang judges ang presence namon kung sa tubang tani nila kami ma-perform. But despite of that, we made use of what we've got right now, kung ano lang kita nga amon makaya, and we've given them our best shot, no? If ever Action nga madala kita sa top 5, we'll be the only siguro contestant of Visayas and Mindanao. Yes. Correct, good Action Dale. Sa mga basin na tingala kamo kay naanad kami Action Dale mo nga ang tawag ni nila sa amon sa mga mentors is Tatay Alan and si Nanay Fe. Nanay Fe kabalo ko ara kadira nagapamati gid no sa amon man. Kaya mo na Action Dale do treat bala as a family. Pero tatay kay man ang Michelle na kuya mamangkot. Nang Michelle paano giniya nag-start ang Cosmic Angels? Nag-start kami gili sa isa ka contest, naging pa-join kami ni Tatay Alan. So, luckily nagdaog kami. Dito na start ang group gid namon nga Cosmic Angels. So, ginpadayon na lang ni Tatay ang amon group kay may ara gid potential ang amon nga grupo nga makalabot sa mga national contest. So, By the way, Action Eden, live na kita subong sa aton sining official Facebook page via virtual interview. Makita naton subong sa Facebook no sa Action Radio. Ang guest naton mga ka-action, ambot din silang Balay Action Eden. So kita naton si Sir Alan Chu, ang mentor, kag si Hannah, si Michelle, kag si Jella. Okay. Good morning ka mga manyag Action Eden. Of course. Sige, better Action Dela. Kay Jella naman kumamangkot. yes, hello. Hello, Jella. Nakakaintindi ka na ng Ilonggo, no? Slight. Slight, Konti lang. Okay. Actually, Action Dale, ni si Jella, mo dito ni siya nagdako sa outside of the Philippines. Hindi mo nagatagalog siya. Pero, Jella, tell us, ano na yung mga contest na nasalihan nyo as Cosmic Angel na group? Sang una, amo to ang ginhambali ng Michelle ang Got Talent na ginintahan namon sa La Granja, which sa awa ng Diyos ay naka-champion kami. Tapos ang next na ay of course ang PGT, ang Pilipinas Got Talent. Sang season 6 nila naka-intraman kami as live audition qualifiers. And ang pagid. Hindi, may isa pagid ang sa Ayala, pagid ang Minuluan Got Talent. First runner-up kami Tapos, ang ang subong, as trio na lang kami, ang tagisa ng galing. Amo na. Grabe, Action Dale, nadumudamo sila naka-Pilipinas Got Talent naman sila, Action Dale, nga ginintrahan. 2017. Amo ni Action Eden ang nami kaya mga experiences naton ginamold pagid ka ginahon ang aton sining nga talent para sa uli bala mas pulido na kumbaga ang aton sining nga mga performances. Although sa introduction pa lang syempre napabilib Action Eden knowing bala nga first impression sila sining nga pag-introduce sila sining nga kaugalingon. Correct. Grabe, Action Dale, ang ilang mga blending. Kay Hannah naman, si Hannah mamangkot ko. Kay kabalo ko Action Dale, gusto ko si iya mamahalin i-share niya man kung ano ang mga do's and don'ts
don'ts bala action deal, especially sila kay grupo ni sila sang sing and dance man action deal mo. Kag sa aram ako da may mga gina-remind gina si Tatay Alan sa amon sa mga do's and don'ts. Hana ano gani ang mga do's and don'ts especially sa inyo nga nagapadayon subong ang inyo nga ginaintrahan nga contest. Ang mga don'ts namon ang hindi gid magkaon mga chocolate, mga sweet kay basta amon bala mga tutunlan mag-crack o magkanta na naman siya. So ang mga Rules mo gid. ang no cold pagid nang kay amo gid na ang gapa sa mo tutunlan patig-ik. Oily foods pagid ang kayang mga ang plema bala namon basta mag-kanta namon girls dayan salty food. May sacrifices gid action deal no. Daw hindi ka gali bagay actually din kay pala kaon sa mo sweet. Ano na lang ang ginakaon niyo ba? Pero sa una action deal kaya for how many years nga nang in part ko sang Angel of the Rainbow. Wala ko kainom cold mo tapos action deal pag graduate ko dira. At syempre may mga ga-level up man bala ang mga kasakuon taman action deal sa kabuhi naton. Do pag inom ko cold, una ko inom cold action deal, do nahidla ko sang cold water. Kaya ti syempre, kung amo na ara kada sa dira nga field, yan explain nila sa amo ni Tatay Alan nga you have to sacrifice. Pero hindi yan negative nga sacrifice action deal. Bangod nga may mag-gain ka man tungod nga dira, hindi ka man malipong or hindi ka man maghilanat kung hindi ka kainom sang cold water. Pero sige action deal. Disiplina kon baga action iden. No? Kay para man na sa kayuhan, syempre mentor Sir Alan dugay niya sa sininga industry. Damo na yung mga artist nga sininga na handle action iden. So mas mayo nga sundon no kung sino dira ang senior kay para man na sa kayuhan sa isa ka artist action iden. Correct in action deal. Pero anyone can answer the question ha. Ano gid ang ultimate goal o kun ang dream sang Cosmic Angel nga group? Ang ultimate dream gid sang Cosmic Angels nga maging sikat kag maging successful nga grupo. Tapos makalabot kami sa mga mga tulad ng mga X Factor sa mga international na mga contest na para ma-represent pa namon ang whole Philippines, especially ang Bacolod. Wow, let's claim it. Ara na action deal. Ang mga parents, ang amon family, kag ang amon mga mentors kay syempre sila man ang nagpa-mold sa aton nga to become who we are right now. Correct in action deal. So ining mga young artists actually diyan pamangkot ko lang sila. Hindi siya conflict sa inyo sila nga personal life. Like supposedly naga-enjoy ka mo sa inyo sila nga young life, ang inyo sila nga academics. Hindi man siya conflict or ano man ang mga challenges sige na pangatubang sa isa ka young artist. Sige, go ahead, Cosmic Angels. Hindi man siya conflict. Ang especially sa mga upod ko is honor student talaga. So, mga honor students po sila. Wow, di ba? Bongga. Kumbaga, ano ka extracurricular activities lang niya actually din ang listening pag syempre ang talent po lang inhatag sang Ginoo, gina-share nila, ginapaambit. Correct, kag passion nga action deal. Kag madumduman ko gid sang una, gambal gina si Tatay Alan nga kami bala nga ara kami da once nga magnubo ganing amon grades, stop kami danay. Kumbaga, suspended kami sa iyang nga mga trainings action deal kay dapat ma-focus gid sa pagtuon. Alas 11:36 Action Radio Philippines Standard Time, Cosmic Angels. Papos kita na sa aton nga commercial break and sa aton nga panumbalik damo pa kami mga pamangkot kung paano naton masuportahan ang ining nga grupo sa sininga nationwide competition para at least wagay-way no ang ngalan nga Bacolod City kag Negros Occidental at syempre sa bugos nga Western Visayas. Magabalik ang tingog sang Kabataan Radio Program pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente
Anchorman of the Year, Art Tayhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best Alas 11:43 sa Action Radio Philippines Standard Time and welcome back na sa panghalagad sang tingog sang mga kabataan radio programa and kaupod naton sa gihapon via virtual interview ang Cosmic Angels nga tiglawas sang Bacolod kag Negros Occidental sa isa ka nationwide nga competition Action Eden. Kaya kita Shandel, mamangkot naman kita subukan Shandel kay kung kay sinogid bala nila ginadedicate man ang ila sini nga pagkanta Action Dale. Yeah. Anyone can answer si ila ni nang Michelle Hannah kag kay Jella. Gina-dedicate ni gali namo ng amon nga song kag ang amon performance for me. So especially first kay God Kid. Kag sa amon nga mga family kag amon nga mga mentors na si Tatay Alan kag si Nanay Ter kag especially sa mga supporters namon. Yes. Yes, correct kita Shandel ara gali ara na ila video no. Ang sa pinakakilid ang Shandel naka-color blue syempre si Tatay Alan na. Ang naka-blue green amo na si Jella. Ang ikaduwa naka-red si nang Michelle kag ang lastly si Hannah. Pero mamangkot kami may ara na kamo sang single na Action Dale ng tawag. Single bala sa kanta kag ano ina nga song. Yes, may ara kami gali first ever single na namon. Nga gin-release namon sa last 2018. So it is called Ngaa Hindi Ako. Ngaa? Ngaa Hindi Ako. Oh, hindi ako Dapat ginegoan. Nga hindi ako Tapos ang second na single namon nga nagwa is entitled Dance in the Rain. Wow, Dance in the Rain. Yep. Mga yun ko nakaroon sa Action Dale. Sa Facebook, para na sa amon Facebook page nga Cosmic Angels, i-search na lang na kag magwa lang na Dance in the Rain, Cosmic Angels. Sa Spotify, ara man na. Sige, i-check natin na Interaction Eden ang ining mga kanta and of course, amon siya ang produkto tatak lokal no nga sila ginagkanta, sila ang nag-produce kag sila ang nag-compose Action Eden sang sining mga song. Si Tatay na nag-compose Action Eden. Pero mamangkot lang kami Cosmic Angels. Asap sa inyo ba lang nga contest nga ginintrahan subong ano ni siya ang prize or ano ang padya nga nagahulat sa inyo kay mangayo kami ano ni ang prize? Ang first prize gali is 2 million. Wow. Yes, 2 million. Then ang second prize 1.5 million. Then ang third prize po is 1 million. Wow! Bongga! Di mangayo. Basta magdaog, i-claim na Action Dale nga madaog, no? So ang bago ni Sir Alan, from top 15, piliyon ng top 5. So may tatlo na. So for sure ang duwa may consolation. Correct, guro, Action Dale. Action Eden. Yes, Tay. Today, mabala natin na 12 noon ang kung sinong top 5 sa Philippines. We'll battle next week. And if ever makapasok kita Action Eden, we would like to appeal to all the Bacolodnos and Negrense as well. Kung pwede, buligan kita sa text votes because I think we've got a 25% sa text votes. And grabe ang kontra. Action Eden, I'll give you a background of mga kontra na kontra naman. Ang sikat na power duo, ang champion sa PGT and Asia's Got Talent na finalist also, grand finalist. So, amun ka ba ako ng mga kontras ang Cosmic Angels, but with the help of Bacolodnon, I know that God will create a miracle on that day. Buligan natin yes. Mga lang kami Tatay sa information man para at least mapabalo naton especially kung may text votes na. Kaya mo naman ginasubukan ang contest Action Dale no. Sometimes wala hindi lang judges, it plays man sa aton ng mga text votes. Pero asin ang mga judges or nangin judges na sang sininga contest. Okay. Actually then we are proud to say nga nag-judge sa aton are Michael Seaton, Vina Morales, and the Chief Judge is Imelda Papi.
Wow, Grabe, grabe, mga nga bigaten nga mga judges Mga Action star. Dale. Oo, mga star gid Action Dale. Pero mga ito kay basi maipeta karon sa oras Action Dale no. Aha. Before sila maghatag sila sininga sub number. Sir Action Alan, Dale. ano dalang yung sininga preparation prior in kaso nga makasulod ka mo sa top 5? Well, grabe ang preparation gini Action because nga we sa apat naton ka elimination rounds we've been doing and rendering original compositions. Amo na ang kinalain sa Cosmic Angels with the other contestants. Kung isang preparation na 2 days lang, 3 days lang shoot ba yun? And it's very hard for us because we're just learning the choreography, the blendings, and kanta. Grabe gid because online kita. And wala gid stay in na ni sa studio ang Cosmic Angels wala na pulit sa balay. Yes. Stay mo na Action Dale, no? Preparahan, ginaya. Pero, tatay, pwede mo ma-share sa amon kung from scratch, bala paano ka mo gali, no? Naka-join sa sininga contest. Kag, if may idea ka initially kung pilagid nag-intra or nagpanugod, intra-gid, bago mga elimination round, bago ka mo nakalambot sa semifinals. Okay, Ari. First of all, thousands ang nag-audition from the Philippine Arena sa Manila down to the various mga sectors dito sa Bacolod and the whole Philippines. Tapos sina, ginpili ang top 60 din. After the top 60, nakapasok ang Cosmic Angels by the will of God. Tapos gintunga naman siya sa top 30. Another elimination round, nakapasok naman sila sa top 30. And right now, semifinals na, sa top 15, nag-battle naman. So, ari kita sa top 15 right now. And karon matapos ang battle sa top 15, i-announce na yung today ang top 5 for the grand final. That time, Sir Alan, wala pa yung COVID. Ang ala ka mo sa Philippine Arena. Kung dito kita mag-ato action, pwede kita kato, pero grabe ang rapid testing. Okay. So, gin-advise kami sang organizer to stay here and para makahimo ginamon ang pinaka-best namon diri. And I think we've got to use what we've got here. And I know hindi kita pagbabayan ni God. Okay. Tay, what made you decide nga paintrahon ang Cosmic Angels sa amo ni kadako nga competition? Okay. First of all, may kita apparently nga naghambal sa aton nga may among classic contest. And I know the Cosmic Angels are ready for it. Okay? And I'm sure gid Eden nga hindi ni matabo kung hindi man gusto sa babaw. So, we prayed for this nga tani nang maging successful kita because we wanted to prove to the Filipino people na kaya sang Bacolod noon to compete with them nationally. Sa mga Cosmic Angels naman sa Ilada, mamangkot kami kung ano ang nagsulod dayon sa inyong ano dayon ang napaminsaran nyo bala pagambal ni Tatay Alan nga ma-intra ka mo sa competition, may mga hesitations ka mo bala or ano ang emotion nga inyo sininabatsyagan? Siyempre, gabi, gidamon excitement kay amon niyang amon first ever contest nga gin-insahan namon as a trio and gin ano ni namon nga opportunity to show the whole Philippines and possibly the whole world ang amon nga God-given talent. Sa 3 girls, actually, Eden, mga Tras Marias, kamusta man ang inyong sininga relationship with one another? May mga sunggudanay bala at times, ganaya katabo or kanami sa inyong sininga relationship or wala kamugamo? Wala gid kami sungguranay kay as ang amon nga treat sa isa't isa is gid mag-utod. Yeah, so sisters gid super bonding, super very happy. Sure, may enjoy. Listen ka practice, super enjoy. Gina-enjoy lang ginamon ang amon nga journey sa amon tagisan. Mo gina nami Action Dale kikis abala kung ga-practice ka nga kapoy ka kag mambal ka nga hindi nako tapos ang duwayap gusto pa mag-practice amo ginabudlay Action Dale sa isa ka grupo especially man kay Tatay Alan kag kay Nanay Fez sa paghandol ni bisan tatlo lang ni Action Dale ti syempre ara gid bala ang guidance hindi lang sang mentor kundi isang pagkaginikana na gid nga ginatawag Action Dale no. Correct, Action Eden. Na-search ko ng ila sininga Facebook page sa mga action naton. Like nyo ang Cosmic Angels
Diri makitaan ang gina-share man nila nga Facebook Live sang tagisan ng galing. Kag diri makitaan ang ila sining mga performances and mga future man nga mga announcement on how to support the group in case makasulod kita sa top 5 action Eden. Bugal gini Action Deal sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Given gani kay gin guest di sila naton Action Deal sa aton man nga programa. Pero mamangkot lang kami, no, sa 3 girls kag kay Tatay Alan kung ano ang rule as a group. Kung may contest bala, hindi pwedeng ang isa lang ma-join, dapat tatlo gid or ginahatagan man chance ang isa kung gusto niya mag-intra sa amo na nga contest. Hindi pwede. Dapat grupo gid kami nga mag-intro. Kay ang motto namin sa isa kag isa, ano gid mo super band gid kami dapat. Walang iwanan. Walang iwanan. Yes. All for one for all. Yes. Basta sa uli, sila na yung mga Blackpink sang Pilipinas. Ay, bongga! Hindi maglayo Action Dale, kay naga-saot man sila mo, naga-sing and dance man sila Action Dale. Pero bago ang sample nila Action Dale, ano ya ang mga practice routine nyo, pila ka oras ang gina-dedicate ninyo nga mag-practice, especially now nga may gina-intrahan ka mga contest? Ang ginaspend naman sa practice naman subong is mga 5 to 6 hours na straight namon nga kanta, saot, kag gid mga blockings namon para ma-perfect gid namon ang performance namon sa salitan. Pero kung kids aga laba pagid nang amon practice hours kay kinahanglan gid perfect namon. Yes, kita Action Dale. Grabe, no? Tiyamak mo, 5 to 6 hours, kakanta lang Action Dale. Tiya malila, bala, kada kanta mo kuno, ginadugangan, ano kuno mo, gadugang kuno ang span sang imo life. Bala, tila wala ba, gini sila guro life sa uli Action Dale, no? Kaya sige, sila kanta, kagasaot pa. Siyempre, dapat perfect Action Eden. Since ari na sa competition, nasuguran na, amat-amat na towards success. So, dapat baka-bakahan na para wala bala sang regret sa ulihi sa ila sila mga performances. Miss kay Gastoriana, ini sila guro kisa kanta na lang, gaano ka da? Gaano ka da? Gakaon ko di. Masigaw mo. Wala pa man kamugamo na, girls. Nikisaga mo gina sila Action Dale. So, Actually then, yes, Tay. we are glad to inform you that kamo ang first na interview sa Cosmic Angel sa inyong tagisan ng galing. Thank you so much. Thank you, Git. Salamat Sir Alan na at least no ang publicity bala kag mas na inform pagid bala sa sininga grupo Action Eden. Since tatak lokal amo ni dapat ang mga suportahan naton Action Eden especially sa mga COVID-19 pandemic. May ari malang kita diri nga ang iban amo na bala Action Eden. So subong buligan naton no nga magpangibabaw ang Cosmic Angel sila sininga tagisan ng galing journey. So subong for sure kadamo sa mga action naton ang curious kung ano ang mapakita Action Eden or talent dira nga mahatag or ma-share man sang Cosmic Angels sa mga tagpalamati naton subong aga. Tatak lokal kag support lokal. I believe pagka alas 12 dugay-dugay Action Dale no mabalaan nila kung madala sila sa top 5 man sang sining contest nga ila nga ginintrahan Action Dale. Ready ka na? Ready na sila? Ready na Ready na ko, excited na ko. Kinahanglan niyo na mag-vocalize or ready na ka mo to give us sample, especially aton mga ka-action kag Facebook viewers? Ready? Yes. Ano pa din? Sample. Ready na ko na Action Dale. Mamati kita sa Cosmic Angels. 1, 2, 3, 4. Himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Hello. Dumihimala. Speechless. Doon Action Dale na doon, hindi ka hindi ko kabalo sa yambal ko. Katahom. Katahom yung Action Dale. Pero may request lang ko. Gusto ko mabatian tani ang portion lang sang Dance in the Rain. Ay, sige. Isa ni Action Dale sa ila kanta. Original composition.
1, 2, 3. I wanna dance in the rain. I wanna dance with you. I wanna dance in the rain. I wanna dance with you. To the beat that never be the same. You are dance outside the rain. Dance in the rain. Dance in the rain. Dance in the rain. Napakasaot kag Action Dale na sa Dance in the Rain. Nami kay mga danceable gid siya. So kung gali kay ga video ba Action Dale mo, pero sila ya mag-perform gini sila Action Dale. Nakita taman sa mga videos nga gina-upload nila, sing and dance. Kabud live Action Dale nga gasaot nga kanta kahapo. No, grabe nila nga cardio. Na-experience. Na-experience. Sample di Action Eden. Ay, hindi na nalipat ako Action Dale. Wala na na-exercise na ako nga tingog. Sila na lang nga yatag tanin sila Action Dale. Kay ti bugal sang Negros Occidental gini Action Dale kag Bacolod City, especially kung dugay-dugay may baluan na kung madala sila man sa top 5. Sir Alan, na for sure mayara sinisang mga kumbaga gig Action Eden. Arab lang pwede makontak ang Cosmic Angels in kaso nga may mga event, may mga fiesta. Sir Alan, diin sila pwedeng magpakig-angot sa inyo in case nga may magpa-book or willing no nga mag diba sa inyo sininga services or inyo sininga talent. Okay, first of all, ang first contact person namon si Action Eden. Then we've got our number that this is 0947 7933 756. Once again, 0947 7933 756. Or sa Facebook, pwede na kami makontak sa Facebook sa Cosmic Angels na page, pwede gid. And please do watch sa mga music videos ng Cosmic Angels, ang Dance in the Rain sa YouTube, kaya ang Goodbye. Kaya sa Facebook, ara mo na siya. And todo Bacolod noon, sa tanan, we're appealing to it's ever makapasok ang Cosmic Angels sa top 5 to the Grand Finals. Please help them kay para damo pa kami mabuligan ng mga utod natin kinahanglan sang buli. That is our promise to God and that is our promise to you, Bacolod Ducks. Lastly, Tay, ano ang mahambal mo sa mga Cosmic Angels? Kag mga Cosmic Angels, ano mahambal nyo kay Tatay kag kay Nanay Fe? Okay, first of all, ang ihambal ko sa Cosmic Angels is just go on to be what they are. Just dream, gidya, and work for it. And always pay it forward. Wala na kami kinanglan leader nga kami nanay sa dapat nila bayaran, dapat nila balik doon. Just pay it forward kung sino ka sinanglan. Ilagi na ibuligan. Kung sino plakado nga sinanglan man sang mentoring nila, mentoron nila. Kung sino gusto nila nga scholars plakado sa Angel of the Rainbow, they pay for it. Amo lang Eden ang hambal ko sila. And be and continue to be God-fearing always and follow always the advice nga ihatag sa ila kay nothing goes wrong with it. Sa mga Cosmic Angels, sige, go ahead. Ang mga message gili naman sa ila ni Tatay. Tay, Nanay, thank you so much gili sa pag-trust sa amon nga talent. Yes. Kay tungod sa inyo nakalabot kami di subong sa amon nga rounds ang tagisan. Kay kung wala kamo, wala man kami di subong. Yes. Thank you gid sa pagpilit sa mga talent tay kag thank you gid sa pag-intindi nga sa amon. Kag thank you gid gali kay sa mga advices mo sa amon nga diskan na sala kami gina ano mo gid kami gina tsakto mo gid kami tay. Thank you gid tay kag Nanay Fe sa tanan-tanan nga himo nyo para sa amon. We're very blessed nga ara ka mo sa amon life. I love you tay and Nanay Fe. Hindi magibi ha. I-hold ang tears. Oo. Pero tayo mo na Action Dale, kita man dire sa Action Radio Bacolod, praying for their success man Action Dale. Kay kumbaga lain gid Action Dale mo nga Pride of Bacolod and Negros Occidental. Kis agan igaka-proud ka sa mga taga Bacolod lang nga hindi mo kilala nga mo-interest sa mga national contest. How much more kung mga kilala mo gini sila Action Dale nga mga tawo no. Salawat sa mga kaksyon naton, don't forget no, suportahan gid naton ang Cosmic Angel, sila sining tagisan ng galing journey. Kung may mga tax votes dira ang ginapangayo, tiba si maka-spare ka man dira sa inyo sining gamay nga load kag makabulig man
nga suportahan ang local artist Hira from Bacolod City. Correct, Action Deal. Tatay, Nanay Fe, Cosmic Angels, salamat. Gali Action Deal man, no? Si Manong King, ara man da sa ila. Upod man namon. Manong King! By the way. Thank you so much, kids, sa time nga ginhatag nyo man sa Action Radio. And kabay pa nga nagapangumuyo makami sa inyo man nga journey. Action Eden, Manang. Thank you. Salamat, Gid. Thank you. May balon. Ha? Pahabol lang. Sige, go ahead. If you want to watch us sa mga past performances naman sa Tagisan ng Galing, pwede ka magka-search Tagisan ng Galing episode 10, amo ng amon audition, Gid home audition. Tapos ang next, ang episode 16, amo ng amon top 60, then ang next episode 20, which is ang top 30 namon. Then ang next is ang episode 21, which is nagwa yesterday lang, amo na ang semi-final round namon. Episode 10, 16, 20, 21. Kagkaroon, if ever, ang grand finals, ang announcements, ang grand finals, if ever makasulod na kami, abangan nyo lang. Abangan. Stay tuned. Yes, correct, Ed. Sa liwat, Cosmic Angels and Tatay Alan, madamugin nga salamat sa ginhatag nyo nga oras sa Action Radio. Thank you. Thank you so much. Happy Sunday and good luck sa inyong siningad journey. Salamat, Gid. Alas 12:04 Action Radio Philippines Standard Time. Bawa ka namin Action Eden sa mga guests natin na subong amuning mga kabataan, no? Mga girls nga dapat natin nga suportahan para ma-achieve ang ilang siningad journey. Kay may ara gid sang mambak nga mapabugal mo gid Action Eden. Medyo kulang na kita sa oras, Action Dale, pero gusto ko mabalaan ang imong side kung ano ang na-learn mo sa Cine Action Dale nga episode naman sa aton program. For sure, gamay lang gid nga mensahe Action Eden, put God first. Amo tong bali Sir Alan kaina, no, dapat anuman nga mga butang ay mo sini nga ginaobra, put God first in Action Eden. Kaya mo siyang mag-guide sa imo para maging successful ka sa ulihi. Correct. Ang ako niya Action Dale amo na gyapon, tuloy ang buhay. Despite nga may COVID-19 pandemic, hindi ini siya upang para mahimo mong gusto mo ang passion mo Action Dale. Kag with the help of the Lord, syempre guidance ang Ginoo sa imo pamilya Action Dale sa palibot kag sa tanan nga managapalangga sa imo kung may ara kada sang luyag nga hindi man lang maka-violate sa health protocols Action Dale. Why not? So sa liwat Cosmic Angels, search lang sa Facebook para updated ka mo sila sa mga latest nga performances, especially diri sa competition nga Tagisan ng Galing. Last 12:05 Action Radio Philippines Standard Time. Madamo gid nga salamat sa mga ka-action namon nga nag-upod, no, sa masobra 40 minutos nga pagpangalagad subong Domingo sang aga sa mga Facebook Live viewers. Madamo gid nga salamat and pahabol lang. Good morning kay Mine Dimaano kag kay Marlene Diaz, mayang aga. Good morning man Action Dale, Reggie Gabales, Marlene Ogatis kag kay Ani kag sa iban pa naton nga Facebook Live viewers kag nagapamati man da sa tagsa nila ka mga panimalay. Salamat gid sa pag-upod sa amon ni Action Dale sa kada Domingo nga adlaw. Sa gihapon Action Dale, ini nga programang para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Sa liwat kaming inyo mga radio hosts. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!